sa inyo sang pila ka mga ambano, no? Sa mga pulong nga Ilonggo, no? Pasensya ka mo kung sang ligad wala kita maka-live, no? Sang late kay te. Hindi gid manigar, no? Okay sa wala kita internet, ay tinaga-brown, no? Te amo ni nga amo na lang kita man maka pansinyo, no? Makadulot sa mga ambano, no? Okay, umpahan naton nga igadulot sa inyo, ining nagatigulo ang sa diin ayhan. Kinahanduraw ko ang atong nga kahapon, ang mga tinion nga kita ang malipayo sa hinali lamang bayaan. Ginbilin mo ako sa patag sa kalisdanan, sa diin na ayhan ang sarang ko pagdulungan. Sa diin ko ayhan ikaw masalapuan. Ano ba lang nahimo kung nakasalanan nga imo gidayon kaligdan. Kung ano na gitman ang maging pamamatod mo, patulon ko na lang bisan bato sa buot ko, kay ang mga desisyon ikaw ang may gusto. Ano pa ang akon mahimo? Sa diin na ayhan ang sarang ko pagtulungan, sa diin na ayhan ikaw masalapuan. Ano ba lang nahimo kung nakasalanan nga imo gidayon taligdan. Kung ano na gitman ang mangin pamamatod mo, patulon ko na lang isang bato sa gusto ko.
kay ang mga desisyon ikaw ang may gusto. Ano pa ang akong mahimo? Kung ano na gitman ang manging pamamat-ot mo, patunon ko na lang isang bato sa buot ko. Kay ang mga desisyon ikaw ang may gusto. Ano pa ang ako mahimo? Sa tulusang ulan ako'y mapatyagan, sa mga palad ko akong nga makitaan. Iyong mong balani ang sa pananawan, sa tulos ang ulan nanging handurawan. Sa tulos ang ulan ako'y madumduman, matamis mong yuhong ang nabihag sinintughan. Kung makita ko ang imong larawan, gusto ko nga hakson kag haluk-halukan ang mga kahidlaw ginaantos lamang. Ang mga bayhon mo ang sa panumduman, kag ginasaad ko nga ikaw gid lamang ang higugmaon ko. Tugtog katugtuban sa tulos ang ulan akong madumduman, matamis mong yuhong ang nagtihag siningdughan. Kung makita ko ang imong larawan, gusto ko nga hakson kag haluk-halukan ang mga kahidlaw ginaantos lamang. Ang mga bayhon mo ang
sa pananawan kag kinasad ko nga ikaw gid lamang ang higugmaon ko tubtub katubtuban sa tulog sang ulan akong mapatyagan sa mga palad ko akong nga makitaan iyong balani ang sa pananawan sa tulo sang bulan ng handurawan iyong balani ang sa pananawan sa tulo sang ulan nangin handurawan. Okay, no? Hamuyot to, no? Una-una na ito, mga imbukada, nga dulong sa inyo, no? Diyari pag ino, bilang tatlo, na lang. Ang nagatigulo, hulam, nga kabuhi. Sa dutag gumikan, dutang pagtulukan, ang aton was damlat, hindi gid mapaktan. Sa mata sang Diyos, lapna ko ng tanan, kung ano ang gawin sining kalibutan sang ikaw gintukan sa dutang luhaan kung sa pagpalang ka ikaw ang napunan ginpaggustuhan ka sang ginikanan mo apang sang humamtong dako nga perwisyo pulos kalautan ang ginahimo mo pangawat panglukos pamatay sang tao mga hilig ko to ngayon di maayo ginadumilian sa aton gobyerno sa mata sang Diyos ang may kasalanan maputang adlaw nga pagasilutan itanong sa isip mga hulupaton mga may utang siyempre pagkasukon paghinulsol na lang mangin kapahiyaran sa mga nahimo mga kasalanan na nanugit bala
masulod, sugos ang timonyo, ukon iyas ang Diyos, kunang kasalanan, ginhimo sing hungod, gagad dapat lamang, magagong sang silo, ulam na kabuhi, gikan sa Ginoo, hindi dapat kutlon sa aton pariho, bulat ko ng adlaw sang iya paghukom, ulam na kabuhi kung saan o bawion. Itanong sa isip mga hulubaton, ang mga mayutang siyempre pagkasukon, pag hinulsol na lang mangin kabayaran sa mga nahimo mga kasalanan, nananukit pala ang dapat masunod, sugos ang timonyo, ukon iyas ang Diyos, kunang kasalanan, ginhimo sing hungod, gagad dapat lamang, magagong sang silot, ulam nga kabuhi, gikan sa Ginoo, hindi dapat kutlon sa aton pariho, ulat ko ng adlaw sang iya paghukom, ulam na kabuhi kung saan o bawion, ulat ko ng adlaw sang iya paghukom, ulam na kabuhi kung saan o Okay, no? Amo yan to, no? Paano na ito naging tulong sa inyo sa pinirong edukada, no? Kagyat tuling ang bano, no? Wala kita nagkalipat, no? Kaya ginadulong kita to, no? Sa kanantana, no? Nga nag-support kit sa ito, ng kalingawan, no? Labi na kit sa kay Ma'am Mary Ricabar, ayara sa Florida. Ma'am, thank you kit sa inyong, ano? Naging bless sa ito, no? Kapay pa, no? Nga madamo pagit, no? Naggrasya ang matupa sa imo, no? Sa tungod sa imo kalwa, no? Thank you again, no? Kagsabong man sa kay Ma'am Emily Pedrigosa ngayara sa New York, no? Upod sa iyang utod man, no? Sister nga yara sa New York man, no? Si Ma'am Mapi ang Pedrigosa gaya, no? Subong man sa kaya Pian Boboytan, sa kaya Ma'am Health Chances, no? Labi na gid, no? Sa kay Kuano, sa mga Moneba family, sa kay Ma'am Jima Moneba, no? Si Bandios Moneba nga ginaano gid dato, no? Saglit kay ano galing niya to, no? Utod niya to na video na panansang kabuhi, no? Na padanoti na pakigulong gid ang pirot haranista sa imong ano na hindi man naton para ite pagbuot na naya sang Ginoo, no? Nga mo na siya dira sa lagi pagi ang pagbawi sa kabuhi, no? Condolence lang sa tanan-tanan ng mga
si Valios family. At siyempre sa kay Ma'am Jima ni mo, mga labi na gino, sa pasalamat kita no, sa Old But Cool, no? Na ginapamuluan ni Ma'am Jima, Moniba, Old But Cool, the friends, no? Kagyan, ini pagkita nga bahano, no? Dulot kita doon sa atong pinalagagin, no? Nga nagasubay-bay gid sa aton, no? Kagula, si Toto Edward Rivera, no? Mayara sa Canada, no? To, mayong uto lang sa imo da. Okay, artist naman kita magpadayon. Yari naman nanay. Ang pila ka mga shoutout, tikan sa aton ng mga kauturan. No? Pasensya lang kamumon magalangat-langat ang aton nga pag-live, no? Saglit kay pinatugulan lang isa nga aton. Kung isa wala internet, no? Mugita. Pero mayo gani kay 134 subong aton viewers. Tingnan mo, salamat pa sa inyo nga pagpano. Sa inyo ginaw na kapin pa no. Ginahugot-hugot pa kita ni Google no. Ay sanglit kay gamay ang aton nga views no. Kabay pa no. Bisan at least tuka isa man ni oras ako nga ginapagabay no sa inyo sa kada Domingo no. Kabay pa ko tani hindi ko mo kuan sa no sa subscribe, no? Kinahanglan gid may subscribe, no? Hindi lang pag skip, no? Ang ginapakuha ni Google, no? Ang mga advertisement, no? Hindi lang pag skip, no? Kaya muna ang ginalinan sa pag-placing ni Google sa aton, no? Kaya madamo gid ka salamat sa inyo, no? Ay sanglit kay madamo na mo kamo subong. Utang lagi sa inyo, no? Ang utang ko nga ang igabayad ko bilang sa inyo, wala pa ko singkas kay bayad sa inyo, kundi nga pagi sa ambahanon, no? Aton igadulot sa inyo. Ini nga mga ambahanon, isa lang priority na atong ginsini ang Ilonggo, no? Tungod sa atong katuyuan, no? Nga hindi man malunod ang atong lingwahe, no? Sa ibang mga lingwahe, no? Bilang bulig nga hindi pati kuno ako gid nga magdako no kundi nga bilang bulig nga magalutaw man ang aton nga mga Ilonggo nga mga ambahanon. Okay? Shout out Oh, shout out na yan. Hay daw duro gini. Shout out sa 23 nga naglantaw sa buong happy watching. Shout out sa kay RJ Hinovia. Good day, idol. Gatamya ko lang ang mga nagpamiesta sa Barangay Lunoy Kalinog sa Plaza Family kay sa ilang mga bisita dira. Happy fiesta lang sa inyo tanan habal ni Nestor Plaza. Happy fiesta lang na sa inyo no sa Kalunoy, Kalinog. Oo. Good morning Tay Pirot. Shout out lang kay Manuel Bailusis. Gapamati si mo subong salamat habal ni Jovelyn Trujillo. Thank you gid sa inyo pagsubaybay. Tay, pwede pa kanta sang pitong gatang hambal ni Lisa Soyko. Ay, hindi ako na sa ulo kay ginagod kanta. Iyan na si mga katigulangan ko, mayo batani, no? At yung pitong gatang kung sabagay, Tagalog na siya, no? Idol, good morning. Idol, shout out Joshua Lakaden, Charlie Lakaden, Idol Santa Lucia. Si Gideon Lakaden, happy watching. Hi, Idol, wala galubad ba? Shout out sa taga Badyangan, hambal ni Maria Diana Bantilio. Happy watching lang sa inyo. Ay, sa Badyangan dali gabi no. Katungpan. Biyernes yung gabi no. Sa pizza dos no. Dira kita no pasalamat kita sa Trantananda nga taga sitio ang Baong no. Barangay Agusipan Badyangan no. Kag madamo kita salamat. Labi na gid sa mga pasalamat kita sa mga barangay official no. Labi na gid kay kapitana kung subuman sa kaya Kagawad Dindo, ano ga ito? Margarico? Oo, Margarico. Nagpagin din siya itong mga nag-contact, no? Sa mga pagida, sa mga katapo sa pinpida sa Badyangan, no? Ginapamunuan ni ano ga ito? Ni Sir Alapi, no? Ay bilang inaplos mo isang mga kuan mo sa mga pitrigo sa pamilya sa Planggiya, no? Nakasiling na sa konsinda ipato. Sa kaya sa mga tanan-tanan nga katapos ang pinpida nga nagalukuan sang Kalinog sang ilang bispira sa pista. Nandito kita sa tong Biyernes, no? Madamo kita salamat no sang inyo nga pag-abibar dira sa amon.
Shoutout sa kay Livy Trabado. Happy watching. Shoutout manong anak po ito ni Joe Trabado alias Pabo. Alias mo lang na. Tayo pwede makarequest ang isa kanta nga panagbalay hambal ni Peter Dolariza. Happy watching sa kay Paz Bailon. Hello po tayo pero shoutout po sa Ilonggo kag Karaya nga nagapamati sa imong live. Salamat sa imong kanta nga nagaparelax sa akong 77 years old nga nanay Opel sang San Jose del Monte, Bulacan. Happy watching na. Nag-comment ko to si Joe Efondo. Happy watching na. Happy watching sa kay Boy Azral Marquez Jr. Tayo always ko nagpamati sa kakanta mo nami abi ang bal ni Peter Dolariza. Okay na. Shout out sa 151 nga nagalantaw. Gihog lang share pagit para duro pagit atong viewers. Request Okay lang. puno ng lawaan pa request tayo pero tambal ni Rich. Ano po sa kahoy ng lawaan, no? Ginagawa ko sa inyo, no? Na hindi tagit na pwede madulot sa inyo, no? Kahit tungkol sa kay Baksuba na ng mga ambano, no? Sila sa Turansoy. Masami na ang ginagawa na, siyempre, nag-hit na ng mga ambano, no? Pero hindi nato na pwede makanta diri sa atong channel. Pwede lang na guro sa mga YouTube, sa mga sa mga Facebook, na pwede na nato makanta. O kung sa sa Arimento, pwede na nato makanta. Pero diri sa atong channel, hindi na pwede makanta kay mamulta na sa Google. Okay, kay ginapangabay nyo kita ang ambahan, no? Kung sa bagay nakakanta na kita sa mga bukada, pero ginapangabay kita ang panagbalay, no? Ini, bilang pagkuhansang paghaharara, bilang una, no? Hindi ginapangabay kita, no? Siguro ang nagapangabay sini, ang mga senior citizen naman katulad na ako, no? Okay lang, bisa naman na ako rin ma-practice, para git sa inyo tarantara sa pangabay sa siningang baron bilang pangbukas para ako magharana, no, sa kagabihon, no. Yari ang intro yung atong panagbalay. Balay naman ining akong sinaputan, kagbalay na tunay kaglaping ana. Unahon ko lamang mga katapuran, sing maayong gabi, sing maayong gabi kamo pagtatagan. Malayo nga lugar akong ginhalinan, gikan sa Oriente nayon sa Silangan. Madamo nga bulan ang ako naagyan, diri sining balay, diri sining hardin ako nahamutan. Dili kasinter ining pagharanan, kay talaksan lamang sang hintip nga kuma. Ang akong pagkari nga paliwaliwa, buot makigabyan, buot makigabyan sa inyo dalaga. Salamat, salamat o senyor ng balay, sang inyong pagpatong sang aking pangabay.
lumatom sa dughan lubos nga kalipay. Ang nabatyagan ko, ang nabatyagan ko daw halos masaysay. Salamat, salamat o Senyor Balay, sang inyo pagbaton sang akong pangabay. Lumatom sa dughan lubos nga kalipay. Ang nabatyagan ko, ang nabatyagan ko daw dili masaysay. Ang kasing-kasing ko puno sing kalipay. Salamat, salamat sang inyo pagbato, o Senyor Balay. Okay, no? Kipot mo ninyo kita sa inyong naging pangabay, no? Kaya, ara na, at least nadulong na ito sa inyo, no? Ang inyong naging pangabay ng bahano, no? Alang-alang, hindi man di tayo tigwa, no? Dapat sa primero na tayo, no? Nag-aarana kita. Pero, sanglit kay ginapangabay, napilitan na lang kita sa pagkanta, no? Bisan pamatuod nga late, no? Ang buot siling, no? Okay, no? Yari pagit, no? Ang bahanon nga nag-artikulo guba. Masanag ang gabi sang paglagaw Tuhan sa matahong nga lugar, kakhanayap nga plaza. Nangin saksi pa naton mga sukat sari-sari ang siga. Nalipay kita kusang tinugin patulang kintang ko nagugma. Apang sang inadlaw akon na lang nahisayran nga ikaw ang kalaslo na kag sa suod ko pangaapyan. Naglibog ang ulo daw mawasak ini akong dughan. Halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga nabatyagan. Apang kay wala na ako sing sarang mahimo. Sang imo pagkupa sang kinbalay tang pangako. Kapigon ko na lang nga isa lang kadalam ko ano nga bungagid lamang sang mahamo ko nga katulong. Masanag ang gabi sang paglagaw tanga Tuhan.
sa matahong nga lugar, kag hanayap nga plaza. Nangin saksi pa naton mga sukat sari-sari ang siga. Nalipay kita ko sa imo kinpaton ang bintanya ko nga gugma. Paglipas ang inadlaw akon nga lang nahisayran, nga ikaw ang kalasluna kag sa suod ko pangaabyan. Naglibog ang ulo daw mawasak ining akong dughan. Halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga napatiyagan. Apang kay wala na igman aksin sarang mahimo, sang imo pagkupa sang inbalay kang pangako. Kabikon ko na lang nga isa lang kadalam ko ano, nga bungagid lamang sang mahamuo ko nga katulog. Apang kay wala na gidman ako sing sarang mahimo, handumon ko nga lang ang imo ginguba nga mga pangako. Okay no? Kumuyat to, no? Dugang na to ng mano, no? Tuwa sa aking pangabaykina, no? Antes na makita na pala yun, no? Yari naman na yung pila ka mga shout-out ikan sa aton ng mga kauturan. Ang tronto na si Bawang kanta. ba? Meron, dito ko naman. Hindi lang. Shoutout sa kayo ng Mylene Prologo, galanta sa subong to sa may Canada. Happy watching na. Tulang, uko na yung gabi lang da. Madamo man din nga follow. Taga Ib Magalona Negros Occidental sa imo idol dire ko gatiner pero taga Badyangan ko hambal ni Maaday na Bantilyo. Thank you again. Thank you, Kamay pa nga dugang-dugangan niyo pagit, no? Para bilang aton gitna, no? Bilang kapalaslan gitna to na sinyo tanan. Shoutout sa kay Shirley Linda Casamina. Happy watching. Noong maayong hapon sa inyo kag sa mga viewers nyo karon lang liwat na kalantaw sa imong programa. Shoutout lang dagali sa mga pamilya ko sa Taytay Rizal. Palihog na lang sa ambahanon kabudlay gid hambal ni Alvin J. Sermona. Shoutout sa kay Francisco, kay Piero Viejo. Happy watching. At sa kay nag-slang na ko. Sa kay Maribel Rosales. Happy watching. Okay na. Okay no? Yari, no? Ining ang bahan ng imong gawin na pagkabayan, no? Nagatigulo kapudlay gid. Kabudlay gid mangita obra, kung wala ka makatapos sang pag-eskwela. Kabudlay
laigid kung wala kasing diploma, kahuluya makikisimpong sa di karira. Bisan isa pa ikaw katalintado, kung kupos lang kakulang sa ihibalo, kanugon lang sang kinaangkon nga talento, kung hindi ka masiklatan sang gobyerno. Kabut laigid mga buhi nga pigado, labi na kung wala kasing trabaho, kung ang pangita nasandik lang sa pamugong, haluson gani makabakal sang pagkaon. Mga anak itanong gid sa panumtuman, ining akong jutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tamtong kitang paghimakas ang kinikanan. Kabut laigid mga buhi nga pigado, labi na gid kung wala sing trabaho, kung ang pangita nasandig lang sa pamugong, haluson gani makabakal sa pagkaon. Mga anak itanong gid sa panumtuman, ining akong jutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tamton kita paghimakas ang kinikanan. Tamton kita paghimakas ang kinikanan, para sa buwas damlag sang ina. Kabataan. Okay no? Kung na kay siyempre gid pangabay nga bano nara ang gindulot nato sa inyo, no? Yari pagid no. Mga pinadlaguro ka kan. Yari no. Ang bahanon nga nag-artikulo no. Nga ginapagabay no sa mga aton mga amigo kagamigan. Ining ang bahanon nga nag-artikulo ng sino ang dapat basahin. Nga papil bilang hindi ka na, katamis ka bait na pasimpaladan, kapit susang anak ginahinapunan, kag napabugal pa
kag napabukal pa sa mga kahabyanan. Maayo man taniyang paggusto-gusto, kay hindi ka batyak tawag nga pigado. Apang kun mabuyo sa madamo nga bisyo, halos naton katon, halos naton katon na naton nga sipo. Dapat gid nga tambong sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikanan. Kung nanong trahedya na patibatuan, lamang mapaagong, lamang mapaagong mga katungganan. Sisinugin pala ang dapat pasulong, nagmali na paso. Ang sobrang kahigpit hindi pa mataro, yara lang ang sapat, yara lang ang sapat sa kahugalingon. Hindi man mapasol lang mga ginikanan, sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalang ka na pagkit sa dughan, nga sang kasing-kasing, nga sang kasing-kasing ginaduyang-duyang. Magkalikaw lamang sa mga pagsulay, kung ng mga anak bastante sa laygay. Mapugnaw nga pulong nga mo mag-ubay, kagang pagpahangop, kagang pagpahangop sang iloy ka amay. Mapugnaw nga pulong nga mo mag-ubay, kagang pagpahangop, kagang pagpahangop sang iloy kag amay. Okay, no? Yan, ano, nadulong natin sa inyo. Yun yung mga pangabay ng mga ambahan, no? Hanay kali, isingit ko na lang, no? Kung pwede ba natin siguro, no? Ipabalo lang, no? Sa mga nagpanggali, no? Dira sa Sara, sa Buwas, no? Dira kita sa barangay, ang Damasco, no? Sa pag-invite, no? Ni Inday Smith, no? Dira sa aton sa birthday ni nanay niya, no? Pagkita kita dira bas, no? Bawag ba kung gani gawan ng ilang no? Kay may maabot nga kwanta no? Ng maskulano, no? Dira sa barangay Damasco, ang Sara, no? Pagka Martes, diri naman kita sa Pano, diri naman kita sa Tagbakaro, no? Gini-invite naman kita dira ni kagawad Tata Ukon, Francis
Kagawad Francis Hiroxi, no? Isa na mo nakadanser. Pero titi sila kayo mga kanami kung saot, no? Gin-invite niya kita sa iyang barangay, no? Sa barangay Tagbak, Haro. Pagkapit sa 24, gin-invite naman kita, no? Sa UP, no? University of Iloilo, no? Of the Philippines, Iloilo, University of the Philippines, no? UP, UI sa pag-invite sa ato ni Ma'am Dulce, no? Nalipat ako sa ngayong apelido, no? Professor. Sa 24 ni siya, no? Nadira sa way pamabalina kundi ng binyo. Mo kita halin nila sa ng binyo nila kada tuig ini nagkakuha sila sa mga komposo ba competition sa komposo no gina-invite nila kita no nga mag kuan ba no mag intermission no way pa na mabala no tawag ko nagyapon si Ma'am Dulce no kung diin pero basta sigurado na sa 24 no alas 3 ng hapon way pa na mabalik kung diin nga mall no okay maraming salamat no yari naman ang pila ka mga shout out ikat sa atong mga kauturan duha na lang kanta idulot atong sinyo tayo pa shout out na lang sa family Dolarisa kag Arsenia dyan sa Iloilo kay Daga, Iloilo, pero ari kami subong sa Isulan. Sultan ko dat naga-start. Thank you tayo. Hambal ni Peter Dolarisa. Sa Isulan, no? Nakato ko na sa una sa Isulan, 1987, no? Tayo pirat pa shout out sa mga taga-Limeri. Hambal ni Hernalyn Sapor, no? Taga-Limeri na, no? Sa labi na sa mga Gonzales pamilya, no? Sa Limeri, no? Sa barangay Puntok, Limeri, sa atong mga kapamilyahan, no? Sa mga Amanggas pamilya dyan, no? Mga kuano mga Espinas family no mayong punto lang dira sa inyo tanan-tanan mga Pitsilyar family na kag subungan pa sa ano family pasensya lang mo ang iba hindi nato magumduman tungod sa time na ginalagas nato. Hello idol pa bata pa ako gusto ko kitang imo makanta manon pa request ko sino ang dapat mo sa natin na kanta mo kina wala nato na kanta no taga Iloilo, aniwa Iloilo siya pero ato sa may mas bate nagatiner. Salamat idol. Permi ko man ginakanta ina kay favorite ko po ina pa shout out sa pamilya ko sa Aniway Madarse family kag Armada family. Shout out ko na sa mga Arbolonyo kag Juanes family. Mga Arbolonyo ni no mga classmate naton ini sa mga primary kita no. Damo na mga classmate naton mga Arbolonyo sa Buena Vista no. Pasensya ka mo ito ato katapak sa bisan sa elementary no. Matapos na nato ng grade 4 ta wala mo iya ginagpahuya no nga magsugid sinyo sa matugtuon no atong kabuhi no. Tungkol sa kapigaduhon sa una sa aton nga mga katigulangan, daw medyo sang una, daw hindi kuan ang pagpa-eskwela sa mga anak la, no? Subong na, tsansa na ni sa mga kabataan, no? Kay ang mga ginikanan, no? Dako ginang handom nila nga maka-eskwela ang ilang kabataan. Lain sang una, no? Paggusto ang kabataan, no? Kung bantay na lang ang karbaw, no? Ito tungod sa kabudlay sa una sa pangabuhi, no? Sanglit kay kapit pa wala pa ng mga karsada, no? Ayawan kapit may magtatlo ka kilometro, 4 kilometro lakton mo, no? Amo na, no? Nga wala kita makatapak bisan sa elementary, no? Natapos lang nato ng primary, no? Okay? Yari ang ambahanon, pero ito bisan wala kita katapos, no? Papabugal ko man gyapon sa inyo, kabalo-balo kita maghimo sa mga ambahanon, no? Bisan kung sa bagay, ihambal lagi ng matuhod na, bisan gani mga abogado na budlayan mag-ubra sa mga ambahanon, no? Ang mga ministro, no? Inaya na bilang gift sa aton sa Ginoo nga kung sa mula sa aton ng grado, ang aton ng tapusan, makahimo kita sa mga ambahanon, no? Nga magustuhan man ninyo. Diyari kali, itulong natin sa inyo, ini isang kamparon na nagatigulo, tapos na ang tanan. Maayo pa lamang
ko pabayain. Patulon ko na lang kung ano mang inswerte. Hindi ako pabor sa imo customary, kay ang pagsalig ko imo naging piyerti. Kung parte sa ako ang tanan tapos na, wala nagit ako bisan jutay nagugma. Napamatulan ko sa mas temprano pa na hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat gid sa Diyos kay napamatulan ko ang matutuon na kinaugali mo. Ang mga paghangad ko sa unang ngatiyon, kaugot ang nagpulo sa tag-ipusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na, ipangamuyo ko pa sa mahal nga diwa. Ang imo kalipay sa lulusan iba. Salamat gid sa Diyos kay napamatulan ko ang matuod-tuod na kinaugali mo. Ang mga paghangad ko sa unang ngatiyon, kaugot ang nagbulos sa tag-ipusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na, ipangamuyo ko pa sa mahal nga diwa. Ang kalipayan mo sa lulusan iba. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Okay daw, amon toro. Bilang katapusan nato nga dulong sa inyo, yari no. Ang bahanon nga nagatigulo. No? Pinitin siya. Kabudlay galikot bahiya, sang atong kapihak sang
kamingaw sang pagbiya mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos mangin matay, na lang ako kasakit. Kadumdumon kung wala ka, dughan ko halos mahihinta. Ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta. Pangunsang adlaw gabi ko nga pinitil siya kasakit. Kung wala ang pinalangga, kay oras-oras ang pagkagha, naantos ko lamang ang kamingaw iya mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos mangin matay, na lang ako kapait. Nga dumdumon kung wala ka, dughan ko halos maribinta. Ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta. Pangunsang adlaw gabi ko nga pinitil siya. Ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta. Pangunsang adlaw gabi ko nga pinitin siya. Okay, no? May lagarit na tapusan man gawa mga ambahanong kamabugtuan mga kita sang kwerdas, no? Sa urihin nga nakalantaw, bawi lang sunod. Domingo. Mabe, no? Nabugtuan ang atong gitara, pati okay lang, no? May reserva pa man tabi. Dugay-dugay na gid maniguro kwerdas, no? Alin pa ni sa pagbakal, no? Pag award sa ato ni Mayor Biligas dira sa Limirino, nga gid-awardan nila kita, no? Bilang outstanding, no? Limirino, no? Award, no? Dala ining gitara, dako gid ang pagpasalamat naton sa iya. Sa iya ini pagpalikasog, no? Nga madulutan kita, no? Sa gitara, no? Kaya kita yabiti daw daan-daan itong gitara kung itong may ngalan nga pirot, no? Amo ini, no? Dako gid, no? Kag daw hindi naton matudo, makagiblas sa kagipusoon kung ano ang pagpasalamat naton sa iya. Madamo gid nga salamat. Kag mayong utulan sa inyo para tanan.